Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Tanan nga mga bakuna ginagamit subong, parehas masang mga iban nga mga bakuna nga ginausa sa una pa, kag mga iban mga bulong nga ginausa sa una pa, nag-aagi na sila sa mga trials, phase 1, 2, 3. And based sa trials ngayon na, safe man sila, kag efficacious sila, meaning minimal side effects, kag makaprevent sila sa COVID-19. So, pamatsyag talang nga medyo dasig siya, pero kasi siyempre kailangan lang ma-prevent ang pandemic. It's an emergency, global emergency. So, tanan nga resources nga kinahanglanon, kwarta, support sa gobyerno, support sa WHO, tanang ginhatag para maka-develop kita dayon sang bakuna. Pero ang knowledge nga gingamit para maka-develop sa bakuna nga dekada na ina siya nga ginlulupod tanan para makahimo kita sang vaccine. Kaya global emergency siya.